sa Miagao Branch. Kada Domingo kag Martes alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa klinika ni Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok, lalo na ito mang kilikili. Ano yan, alkitran? Kaya kung ako sa inyo, gumamit ng Clinica Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito, mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Clinica Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Clinica Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Clinica Deo Fresh Deo Roll-On. Feel fresh and clean all day long. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh. Available now. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras las 7:20 sa aga. Oras ginatulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics Kag, Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sa mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Lunes, Marso 24, 2025. 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Malamig ang huyop sang hangin. Gulog-galumon, way man nagaulan. Unlike kahapon nga nag-ulan na medyo mahinay man lang, pero nagbasa sa aton nga dalan. Sa mga ngasuki sang K5 News FM Iloilo, nagapamati sa Foro de los Pueblos. Welcome sa aton nga programa. Sa mga may mga opisina, may mga estudyante, mga empleyado, himos na kamo ha kay subong Lunes. Usually may yara ini sang flag raising ceremony. Kag check attendance pa. Yung piyasa naman lang April 15, the most ang ilang klase kay manog sira klase na.
Alas 7:23 sa aga, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Sa mga nagapamati sa K5 News FM Sara, sa K5 News FM Iloilo, nagapamati sa Facebook, nagalanto sa Facebook, sa TikTok, kag sa YouTube. Blessed morning to all! Let's go straight sa mga headline. Ang mga Pangulong dinalan, ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. Cebu, pasulod sa Iloilo, mahapos kag ginapalasik paagi sa Roro. 4 empleyado sang Philippine Statistics Authority, PSA, dakop sa paghimo sang fake documents sa mga Chinese national. Mga Filipino, kulang sa tulog, suno sa pagtuon. Kumusta ka, Mami Ason Pineda, kay Ma'am Christy Rivera, Sentino, kay Sir Eddie, kay Sir Eric, kay Sir Boyboy, sa mga taga-LTO nga nagapamahaw dira subong, ipadalundon ninyo ha, ang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Ma'am Laura Sumagaysay, kay Ma'am Bings PSJ, Zenya Palma Shautong Huplo, kay Ma'am Bebeng, kay Ma'am Robilin Gonzaga Magtanong, kay Sir Inante Abilion, Tuayon sa Sitio San Jose, Barangay Apurista, Sara, Iloilo, Ma'am Ellen Rose Alarbada Anoy, kay Ma'am Anali Bahade. Kumusta ka mo? Bastante sa tulog o kung kulang? Ang iban sa inyo ay tinulugan, pinapadagaan lang sang energy drink. Abi nyo, mayad na. Ba't ina sa lawas? Kaya ang lawas ta na design ni Jesus, kaya dapat yan nga magpahuway gigita. Why na sang iban pang formula, para nga mangin healthy ang aton pangunauna, aton mga lawas, kundi ang tulog o kon pagpahuway. Ang makina gani Ma'am Bebing Magtanong, ang makina gani Ma'am Bings PSJ, gabatsag, o matmor ang lawas ang tawo. Sa pagtuon, tahayag sang Philippine Society of Sleep Medicine nga ginapanawagan subong ang publiko, hindi lang sa publiko kundi mangin sa gobyerno nga sabton ang malala nga issue sang sleep deprivation o kung kakulang sang tulog sa mga Pinoy. Sunod sa Philippine Society of Sleep Medicine Incorporated, masakit nga kamatuoran. Ulihi nga priority para sa madamo nga mga Filipino ang pagtulog. Sandig sa international studies, nagapangunang Pilipinas sa mga pungsod sang South Asia sa kulang sang tulog. Ika-4 namin sa bilog nga kalibutan. Suno kay Dr. Rodolfo Dizon Jr., presidente sang Philippine Society of Sleep Medicine. Pila sa mga Filipino ang wala sang choice kundi magpulaw. Sa madamong cases, suno saya bangod ini sa culture, environment, kag economic realities sa pungsod. Di maiban nga nagbalis ka ng ilang body clock Manong Rene Verdejo, kay Tita Perle Verdejo dira sa Likuan, Barotac, Nuevo, kay Tita Niknik. Ngang gabiing inugpaway, ginimo nilang adlaw, kay nag-duty sila. Kung ikaw, gwardya, may night shift or nocturnal duty, nurse ka or medical staff or call center agent ka, you have no choice. But, nga mag-duty, sa gabi, bisan pa nga daw matulog kagid. Ang rason gid sini, suno sa pagtuon nga na-disrupt, naguba ng circadian rhythm sa aton lawas bangod sang digitalization. Magambag kita nga digitalization, Ma'am Bings PSJ, Ma'am Annalyn Panis Agravante, inibangod nga ang tao subong na hook na sa cellphone. No? Gamay-gamay lang, bisan gani magpasiar o yat pang cellphone mo. Bato-bato sa langit na naigo. Agang guilty, singgit, aragoy! Ala, no? Daw hindi mabuyan-buyan ang cellphone, no? Alaga panaw, siging cellphone, matabok sa dalan, galantaw sa cellphone, kundi bunggaan. Sa gabi, inugtulog na. Ang ato nga lawas, may circadian rhythm ni mo. C-I-R-C-A-D-I-A-N. Rhythm. Manotice mo yan nga pag alas 7:30, alas 8, depende niya sa imong body clock. Gabatsag ka dun kakatuyo. Ga-release ng lawas mo sang serotonin. Mas release pag isang duro nga serotonin, inabalang dumaturog ka dun bala Sir Mark Cortillano, kay Sir Mike Malones, Sir Bebo Choloso. Kaya ang lawas na may built-in yung serotonin mo.
nga ang lawas ta matulog na, no? Di kondolom na gani na ang lawas ta nagready na sa pagtulog. Ang siga sang cellphone, laptop, computer, or anything nga may suga, amo na nag-disrupt sang circadian rhythm, no? Di amo na nga gakatabog tuyo mo. Kay balo ka sir hudlo mo na the best time nga magtulog ka ining damuhuyukan ka na bala. Pasundi bala. Kay pag-aga pagbugtaw mo, you feel rested. Pero may naman tiniyon nga ginbatuan mong tuyo mo, nagpulaw ka. Pag-aga, bisan pa nakatulog ka, bisan nag-extend ka pa, alas 9, alas 10 ka na sa aga nagbugtaw. Basta nga gin-disrupt mong circadian rhythm. Matsagan mo, kutoy ka mangod, kapoy ka. Daway ka bala daw, kulang yapon sa tulog. Ina-istorya ka, loading ka lang. Kay kulang ka sa tulog. Yung aton lawas niya, aton utok, dapat pawayam tani. Yung aton nga, tara niya party sa lawas ta. And by sleeping, gina-regenerate, nagakon ang aton nga mga naguba nga mga cells for the day nga naton nga trabaho, bangod sang stress, bangod sang pangabudlay, bangod sang kakapoy, nagabalik ina pagi sa pagtulog. Yang mga kabataan subong gapulaw hasta alas 2, alas 3 kagahon, may liga sila sa Mobile Legend. The enemy has been slain. Hindi pa naman ukot subong. Pero namin gidyang ang lawas talungan ta kay our body is the temple of the Lord. In paulam ni sa aton, pero niblang nga gipaulam kita sa salakyan. Hindi aton ang salakyan. Ginpaulam lang sa aton. Halungan naton hindi pag-abusaran. Kung hindi pag-abusaran sa bisyo, inom, sigarilyo, patarasak, kundi halungan naton. Kay kung ginalungan ta, kung manawag kita sa owner, kung di mambalsa ka, sige i-troubleshoot na ng problema da. The same is true. Mambangang Diyos nga, abusaran mo lawas mo, te, pagusto ka dyan. Pagusto ka dyan. So, tulog is life. Ma'am Robilin magtanong kay Ma'am Bebeng, Ma'am Maricel Casiple, tulog is life. Hindi pag-i-value, hindi pag-i-baylo ang tulog sa mga bagay nga mahinulsol ka lang pagka-uling adlaw. Tulog it, digitalization. It's very hard to avoid nga maggamit ka tablet, cellphone, TV, antes magtulog. Sunod sa mga health experts, Sir Tristan Wyatt Gulay, madasig ang pagtuaw sang resulta sang sleep deprivation halin sa kabudlay sa pag-process sa information. Na-istorya ka, gatulog ka, pero loading, ito nila nga loading, may memory lapse, irritability, kag heightened sensitivity sa sakit. Daw hindi ka makatolerate plus ang sakit, no? Gabat sa gadayon. So tulog is life. Kay ang mga Pilipino, ikaapat sa kulang sa tulog. Bada mo ang no choice kundi magpulaw. May choice ka eh. It's a matter of time management pa lang ini. Alas 7:31 na sa aga. Foro de los Pueblos. Sulod sa War Room, it's time to pray. Mga muyo kita and even if you don't understand what's happening in your life, subong, and in your situation, may mga lawig na nga mga problema, long-standing problem, long-standing suffering, and mga heartaches in life. Sir Randy Aclaracion, Ma'am Betty Soloso, hold on to Jesus. His word says, I know my plans for you, plans to prosper, not to harm, plans to give you hope in the future. I may sound badoy, corny, OA for some, for you nga nagapamat-isubong, ayan na mag-uka, I don't care. Importante nga ma-preach ta ang pulong ni Jesus for everybody nga nagapamati sa sining oras. Pamatian tayo minsay sa sining aga nga mag-inspire sa aton. There are some things you can bank your bottom dollar on about God, and here's one of them. That our God is able to handle your situation. He's able to do it. Now listen, whether or not He chooses to is a question of His sovereignty. It is not a question of His ability. Whether or not He will do it is His business. Believing that He can, that's our business. In a world that's forever changing, where everything in our lives at one point or another is going to change. Listen, your bank account's going to change, your hair color's going to change, your kids are going to change, your clothing size is probably going to change. But the one thing that
that remains the same yesterday, today, and forevermore is the truth about our great God. God can handle your situation. Ano man ang imong nga sitwasyon, subong, mapait man, mabudlay, God can handle it. All you have to do is surrender to Him totally. Sa iya gilamang, kag sa lang aton kilalahon, nga Dios, Jesus aton kabuhi. No other name but Jesus. Sulod sa war room, let us pause and let us pray. Kung nara ka sa salakyan, wherever you are, sa boarding house, sa condo, sa apartment, abroad, let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Most gracious, loving Father, Jesus, salamat sang bagong adlaw. Ginadayaw, ginapasidunggan ka namon sa sining oras. Salamat, Lord, sa mensahe nga nagapalikon sa amon, nga ikaw nag-handle sa amon mga sitwasyon. You are in total control of everything sa amon kabuhi, Lord. Sa sining aga, Lord, nag-surrender kami sa imo. We commit to your all soul, body, and spirit. Sa mga hilikoto namon sa mong adlaw, Lord, ginatugyan namon ang tanan sa imo. We pray for safety, we pray for protection, we pray for wisdom and your provision. Ikaw ga pamati, wala pa sang relasyon ka Jesus, batuna siya. Hindi ni reliyon. Ang reliyon, hindi makalawas sa imo kag sa akon. Only Jesus can save you, can heal you. Imit lang ini pangamuyo, Lord, I confess that I am a sinner. Patawara ako sa akon mga sala. Kinahanglan ko ikaw. Ginabaton ko ikaw nga akon Jesus sa akon kabuhi. Heal me and touch me. Heal my hurts, my past, my regrets. Isulat akon ngalan sa libro ng kabuhi. In Jesus' name, Amen. Simple nga pangamuyo, pero hantop sa imong tagipuson. God will honor that prayer. Lord, ikaw gid mag-protect sa kada isa ga pamati subong aga. You speak safety. We cancel. Hindi namon makita nga katalagman, padiot sang kaaway sa social media sa amon panguna-una. And we cancel unforeseen dangers. Kamatayon, linog, sunog, balatian kay imonon. Kagarot, we pray for peace and harmony sa kada panimalay. Sama sa imo, Lord, nga pagtatap kay Sir Gerald Barcicas, pagtatap mo kay Tita Nilda Laluyan Laison. I pray for fullness of life, of long life for her and her family. Kay Ma'am Norma Dana Baldoque, Ma'am Bings PhD, kay Sir Bimbo Ilumba, kay Ma'am Ningning, kay Sir Jedwin Donggor and his businesses, kay Sir Randy Aclaracion, ang Solosyo family. Safety ni Jana abroad, Lord, ni Love, ni Twinkle, Cici and Tyler, ni Sir Bebot, tatapa sila, Lord. Ang kada isaga pamati sa mong aga, Mami Ason Pineda, Dr. Ramil Uy, ang K5 ng klinika. Thank you for everything, Lord. I declare healing to those who are sick, sa ospital, sa sickbed, wherever you are. Ikaw nga, depressed, worried, hindi ka maghikaw, hindi mag-suicide. Kay sala, ina, come to God in prayer. Lord, thank you for your protection sa Pilipinas, sa Israel, sa Jerusalem. Pakamay, Lord, ang amon mga trabaho sa mong adlaw, we entrust everything sa imo, at lagi imasang self-control and peace of mind. This is our prayer with thanksgiving. Cover us with your precious blood. In Jesus' name, Amen. Closer to you, I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Kung gusto mo nga magmaalamon, dapat magtahod ka sa Diyos. Kung ginakilala mo ang balaan nga Diyos, may pag-intiende ka. The reverent fear of the Lord, that is worshiping Him and regarding Him as truly awesome, is the beginning and the preeminent part of wisdom. And the knowledge of the Holy One is understanding and spiritual insight. Proverbs 9 verse 10, Hulubaton 9, versikulo 10. Holy Spirit, ang nagahigugma sa akon, hatagan ko sang manggad. Punon ko ang ginataguan nila sang manggad. Those who love me will inherit wealth and true riches. God will fill their treasures. Hulubaton 8, versikulo 21. Ang nagahigugma kay Jesus, puno niya ang aton nga treasures. Proverbs 8:21. This is the word of God. for your heart, you hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you.
Time spent in prayer is never wasted. I may sound badoy, corny, and OA for some. I don't care. It's all about Jesus. Ang oras, alas 7:38 sa aga, oras sa Pilipinas. Foro de los Pueblos. Sa ibang pang balita, nag-file ang National Bureau of Investigation sang 66 counts sang falsification of public documents, graft and corruption, perjury, kag paglapas sa Registry of Civil Status, batok sa 4 ka mga empleyado sang Santa Cruz Municipal Civil Register sa Davao del Sur. Bangod sang inaligar paghimo sang peke nga birth certificates para sa mga Chinese national. Suno kay Archie Albao, NBI Davao Chief, ginfile sa Office of the Ombudsman sa Mindanao ang kaso batok sa Municipal Civil Register nga si Mario Tizon. Mario Tizon kag 3 ka iban pa nga responsable sa pagpirma sang fraudulent documents. Payag ni Albao, nakita sa NBI investigation nga hindi magnubo sa 1,576 1,576 fake birth certificates ang ginisyo paagi sa late registration umpisa 2016 tub 2023. Maglo sa 4, nag-file man ang NBI sang reklamo batok sa 7 ka Chinese nationals nga nag-register sang Santa Cruz para sa ila address. Bisan pa nga taga Metro Manila sila kay Visayas. Nakita man sa investigation nga pila ka local government units ang involved sa pag-issue sang fake birth certificates suno kay Albao. Alas 7:39 sa aga, magluwas sa PSA, Philippine Statistics Authority, nga nagapameke sang mga papeles sang Chinese nationals. Mayari pagid sa Bureau of Customs. Nanbay ka mo kay istoryante na dugay-dugay. We have Engineer John Baron sa Pag-asa Iloilo. Latest weather bulletin sa sining adlaw. Sir John, si Ted, there is a K5. Good morning, sir. Hello, sir. Good morning. Kag sa aton man mga tagpalamati. Latest weather update natin sa adlaw sang Lunes, March 24, 2025. Sa aton nga latest nga update. Wala mo kita monitor ng LTA or bagyo or sagwa sa Philippine Area of Responsibility. Ang Intertropical Convergence Zone or ITZZ nag-aapekto ini sa may southern Mindanao, while ang northeast monsoon nag-aapekto ini sa may northern Luzon. Sa aton sa western Visayas may bahin nga mga lugar doon. Ito magalamon nga kalangitan ang aton ma-experiencean sa buong adlaw. May mga chances sa mga pagulan pangilat kay panag-obdala ini sa easterlies. Hangin naton diri sa western Visayas may kasarangan tubtob mabaskog sa direksyon amihan na sidlangan nga may magadalas ang kasarangan tubtob mabalod nga kadagatan. Forecast temperature naton 25 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw nagabutlak 5:52 kay sa aga magatunod ini alas 6 karon sa hapon. Forecast nga maximum heat index naton for today pwede siya maglabot sa 35 degrees Celsius. Sir John, sir, ang dabu-dabu kapon although actually nagulan gid man no, pero daw kalabanan daw dabu-dabu magakuan pa ni magalawig pa ni until today, Sir John. Actually, sir, improving weather nakata-expect natin kung improving weather nakataso laban-laban siguro in the next coming days na masaka naman natin heat index kay mainit naman yung pag mapaang sa ito. Kay may manakibot nga Marso as expected tingadlaw eh. Although nga tidre sa aton na naton tawgon nga summer, although wise ang summer diri. Anong mga nagbago sa aton nga temperatura sa aton nga weather nga ang gina-expect nga matinion nga mag-init, nag-ulan. Sa tiyon nga mag-ulan, nag-init la, Sir John? Well, siguro, sir, ano lang yun siguro nung reason lang sinasiguro is si Amihan, medyo nagdugay-dugay ready sa aton. So, usually nga daan kung may gabunggan na kitabi nga hangin ng si Amihan kag si Starless may formation ginasa ang shareline mo nang ang shareline nga weather system nga muna siya nagtugas ang mga pag-ulan diri sa aton sa Western Visayas. Actually kung wala man actually tanin si Amihan, nakita yung masulod na tanin sa aton nga tag-init galing kay medyo na medyo nag-tiner pati siya nagdugay pa siya. Actually nagkusog pa siya. Amo nang reason nga ang shareline doon na naog diri sa aton sa Visayas. Pero expected subong nga adlaw, subong semana ang weather outlook for this week, sir, mangin maayo na, mangin mainit ang panahon ta. Yes, sir. So, bali subong nung improving weather, nakita and expect na ang this
this week maging generally fair weather kita kasi amihan abi na gano'n na nag-atras na siya northern Luzon na lang iyang apekto so laban-laban na ang prevailing nga weather system na di sa atong easterlies. So mga bakit daan easterlies ano na siya mainit nga hangin from the Pacific Ocean so mainit na siya kadaan nga hangin no so laban-laban na siya ang ato na December mainit kag mapaang na siya. Oo, daw simbog man no pero kagahon pero kahapon sir pretty lamig no? Yes sir, actually ang isa na siya actually sa mga palin pa na sa sir sa previous days nga do ka bugnaw sa aton nga gabi kay tungod abi sa naton sir sa aton nga si Amihan bala kay nag-apekto siya sa the whole of Luzon git. Usually kung ang si Amihan nag-apekto sa Luzon kisa kung dire sa aton sa Western Visayas kisa Gakano matanay. Gabatiyag matana dito now galing ko ano na lang kung aga lang. Oh, sa aga lang no. Ang akon gani sir mas uyon kung gainit lang siya. Pero at the same time, windy lang bla, doon yung mahangin lang bla sa kag mabulubog na. Para hindi lang to, tanto bla kapaang bla, hindi lang maging-ot, no? Yes, sir. Actually, no, depende man na. Bisa sa sa aton nga, nga hangin. Actually, pwede na siya tani, sir, kung, kung apektado, kita sang kung prevailing, kita ang aton nga mingan, nga nakalabot, isa sa aton Visayas. Muna nagaling kay, isa sa mga reason kung aga lang, or early morning lang talaga, katap sang tugnaw kay do diri sa aton do ang buyok sang aton nga amihan do surface level lang do diri lang lapit ang hangin nga amihan or ang hangin nga halin sa amihan diri lang gahuyok malapit sa nato no kadutaan naton pero pag-abot na sa babaw ang aton nga hangin easterlies na mas nag-prevail ang easterlies naton sa babaw ang unang reason kung ang duway gitugayon tugnaw din natin pag-abot sa udto kag early afternoon, na sa Gapon, nag-iinit Gapon. Oo. So, klaro tang good weather, wise ang any weather disturbance na nakita, bagyo or low pressure area, Sir John, or ITCC? Yes, expect natin, sir, for the next coming days, generally fair weather kita. Wala mang tamay na monitor nga low pressure system or bagyo sa sulod or sa guasang par. Pero take note lang, sir, no, biskan expect natin nga for the next coming days, generally fair weather kita. May posible na siya gyapon ng mga rain showers kag thunderstorms naton. And given nga siya easterly siya, then most likely siya pwede yung magtupa ang mga pagulan. Either sa hapon, sa gabi or early morning. Although medyo manubo-nubo na lang ang chance ang percentage ang pagtupa sa aton nga ulan. Pero of course, sir, may percentage na siya gyapon so pwede na siya gyapon magtupa. So make sure lang kita may balon kita nga ang payong. Just in case lang magpuli kita halin sa ubrahan naton or halin sa eskwelahan, may just in case lang magulan may preparado kita. Very well said, Sir John Baron. Salamat, sir, ha? God bless you. Yes, sir. Thank you and good morning. Foro de los Pueblos. There you have it, ang matag explanation sa baga sa Iloilo from our weather forecaster, Mr. John Baron. So, good weather. Kita bilog na nga si Mana, Sir Steven Herardino, Ma'am Rowena Gubatanga, Sir Benji Asturias, Ma'am Nadalin Sautong, Ma'am Remia Panes. Pero may mga tinion lang, gulpi lang magtarit-hib, la. So, kung may kaduan ka, Sir Tibo, Sir Steven Hardino, kay Ma'am Marjorie Cabalonga, kag sa mga vendor sa Santa Barbara Public Market sa vegetable section, salamat ha, pamati ka mo, John Tlad. Salamat kaninyo, Ma'am Jonah Saldo. Dala ka mo jacket, payong, bonnet, kapote, kag dala ka mo sang D3 Bayo, kag DTX 500. Tumarang nga daan. Way pa kagabatsag nga daw trangkasuhon ka, may lubong kang hilanat, kapala nakita mo nga lawas, tumar ka na nga daan. At ka na sa Product Center, kung ka sa sudad, dira sa kililang sang Robinson's Place, Saro. By 8 o'clock sa buong aga, bukas na ini, hasta alas 5 karon sa hapon. Sa mga taga-Pasi, do karon nga adlaw Lunes, kundi market day sa Pasi do karon, ikaw taga-Pasi, 51 ka barangay, partis ng Kalinog nga marapit sa Pasi, taga Dumaraw Capes, taga San Enrique, San Rafael, asang Barotac Viejo pagani, ga Banati, Gaboylo pa dira sa Pasi, Dueñas, Tingle, at to kamo sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Pasi Branch, do karon nga adlaw kada Huwebes kay may free consultation. Alas 7:47 sa aga, standby K5 Karen. Ginplastar naton Sir Steven Herardino kay Sir Noni Navarro Villarias, Sir Gerson Arabia. Ining katuntuhan sang apat ka mga empleyado sang Philippine Statistics Authority or sang una ginatawag naton ni sang NSO, National Statistics Authority, so PSA na. Ginpeke nila fraudulent documents, fake birth certificates, Ma'am Luna Mondido, kay Rovispier Tupas, 1,576 kay Sir Apple Taasan, dira sa Macor and Three Wells, kay Ma'am Bing Tan, kay Sir William Tan. Hinimo nila ni
ang utok-utok ang ilang leader, Mario Tison, civil registrar pa sa Banwa sang Santa Cruz sa Davao del Sur. Kag take note, ang time frame nangisog ini sila sa pagpameke sang birth certificates sang mga Chinese. Diplomat Chinese are involved sa POGO, Philippine Offshore Gaming Operators. Ang duration niya, Ma'am Rich Piad, Kagawad Rich Piad, good morning ma'am, kay Sir Steven Herardino, Sir Eden Silorio, 2016 to 2023. Tiyan pamangkot sa inong nagapungko sining presidente at that time. Nagdoro di ang mga Chinese. Kaya ini sila mga nagauyat sang fake documents. Si Alice Guo, si Guo Ping, Sir Ronnie Haleco Balseda, Sir Nonito Sombong, Ma'am Annalyn Magno, kay Ma'am Mary Grace Articulo Cordova. Di sila nagdamo. Ang dining Chinese, kanina may nagpasalig sa ilaw. Hari pagid, kung may tinumto sa Philippine Statistics Authority, nga di gali mapike ini mga birth certificates ngayon. Ay isang gilantaw, ang ila address Santa Cruz, Davao, pero wise lang istar dito, bayad lang sila. Taga Metro Manila sila, dito sa isa sa Metro Manila, ibang dali man sa Visayas. Hari pagid, ining istorya ni Paul kay ni Raul, ining Paul Animasa, ining Paul Dihada, mga mayon ni sila ya. Si Paul kay si Raul. Si Paul kag si Raul sang Bureau of Customs ni. Bureau of Customs naman kita, Ma'am Rich Piad, Sir Steven Herardino, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Bete Soloso. Si Paul kag si Raul nabuyag-yag ini nga sila ang nag-facilitate. Sila ang nag-facilitate sa pag-iskapo sang Korean national nga si Na Ek Yen. Si Na Ek Yen or si Na wanted dito sa South Korea. Sang Mayo 31, 2023 sa Clark International Airport sa Clark, Pampanga. Nadakpan ni siya nga nagamit sang peke nga passport. Si Na Ek Yen upod kay Kim Song-wan. Dito sila sa casino sa Clark Freeport, Pampanga. Now, tigin preso sila. Ginpreso sila. Abi mo, ang ginhimo sang mga opisyal, I stand corrected, hindi isang Bureau of Customs, Bureau of Immigration, BI, Bureau of Immigration, nag-offer sila sang bulig. Si Paul kag si Raul, mga empleyado ni isang Bureau of Immigration. Abi mo, Ma'am Remia Panes, hindi ka lang mag-ugtas na ma'am, kay balko nag-ugtas ka na, kay Mami Ason Pineda. Hambal ni Paul kag ni Raul, if you trust us, we will bail you out of your situation. Manya kung nagasalig ka sa amon, mabulig kami sa imo. Mabulig kami sa imo. Basta, nga money down. Money down. Dumduman yung nagligad nga 2 ka bulan, may nakapalagyo ng mga Korean national nga mga wanted diri sa aton sa Pilipinas. That was facilitated. So no, sa mga information nga nagkuha sang gobyerno, nanday Paul kag ni Raul. Ti ining pagpapalagyo ini sa mga tugante or wanted, hindi ni mahimo sa isa or duha lang. Both silingon nga this is a networking one. Both silingon nga may contact dito sa prisuhan. May contact sa mga key agencies ng gobyerno nga nagabantay sa mga wanted. 6 million pesos. Magluwas ini, may 21 pagid ka Chinese nationals nga gin-deport halin diri sa Pilipinas. Sakay sa aeroplano, nag-layover ang plano sa Malaysia. Marso 7 lang. Atong 21 ka mga Chinese nationals, Sir Steven Herardino, Ma'am Lerna Cordoba Perez, Sir Luther Dulaogon Cordoba, sila, mga wanted man mangod sa Pogo. See? Mga aton kong gobyerno, nagatingwa nga mga may eradicate ining Pogo, ining mga tanang niya klase illegal. Pero sa sulod mismo, sang mga ahensya sa gobyerno, may nagapangwarta. 6 million mo. 6 million. Aba niya, if you trust us,
We will bail you out of your situation. Ngayon sila dayon, ang baka Korean, kiti may kwarta man sa mo, kiti gusto yung makplagyo. 6 million. See? Grabing corruption sa gobyerno, no? Foro de los Pueblos. 7:52 na sa aga. Check the latest traffic report with K5 Karen. Anong sitwasyon subong kay Lunes? K5 News FM. Hampion Report. Now, Todd sa check tang connection ta balik dugay-dugay with K5 Karen Badilla. Kay gusto tang at least may guidance sa mga nagapamati bla subong sa radyo, kapamati sa bus or arak mo sa inyo nga mga salakyan da, mas maigig nga ma-idea ka mo. Bao, tuntugin ang Bureau of Immigration, Ted. Kita ko gini in my naked eyes last year. Pag-asikaso ko sang paper ka missionary nga friend from Liberia. Gina-prioritize nila ang foreigner. May lagay. Kay sa window 3, kita ko 3 gigit Chinese. Nagatag sa isa ka officer. Sa din ni Ma'am Rich, dire sa Iloilo ni or dito sa Metro Manila. So not all, not all. Why natong ginasalama? Hindi tanan nga taga Bureau of Immigration garapal or corrupt. Hindi tanan nga taga PSA, Philippine Statistics Authority, corrupt. Maiban nang, no? Di lang to bla. Sila yung nagakwarta, pero this is a real and a sad reality. Ang ni Ma'am Ningning niya, a sad reality nga kung kita gani nga mga Filipino, kinapabudlayan sa pag-process ng documents. Pero sa Chinese, grabe kadasig! Basta may ham-ham. Ang ni Ma'am Ningning Dungkor Ilumba, that's correct. Sa Manila ni Kagawad Rich Piad. Alas 7:54 sa aga. Check taliwat ang 40K5 Karen. Alin sa patrol ang traffic advisory. Ang balita inadulong sang Mighty Sea. K5 News FM. Hampion Report. K5 ko! K5 Ted, sa subong mahulo tawhay pa ang aton nga dalanon diriya sa may pila ka bahin no sang syudad sang Iloilo. K5 Ted, kung makitaan sa aton nga video ang pagwa K5 Ted diri sa may distrito sang Haro mo ang matawhay, pero kung pasulod na gani dira K5 Ted makabatsyad kita sang heavy traffic halin dira sa may General Luna pagadtoya sa may I mean Luna Street, La Paz, hasta diri sa may Bonifacio Drive, K5 Ted, pagadto na diri sa may JM Baza kag Isnart Street, K5 Ted. Kay kung may baluan subong Lunes nga adlaw may trabaho, ang iban aga pa kay bangod nga may mga flag ceremony K5 Ted. So makaalauman tagid ang heavy traffic sa subong nga aga K5 Ted. Pero notice favorable no kay usually K5 ka kung sa Monday ni sa mga naandan nga mga Mondays bala ma-traffic no? Yes, K5 Ted, correct. Dati sa mga kuan man daw gulugulumon no, maglugulumon. Hindi man K5 Ted, actually nagabutlak gani ang haring kung ining adlaw naton K5 Ted. Ang may pila ka portion sang aton nga kahawaan ang magalom, pero do kumbaga kung sa 100% bala 75% gid K5 Ted ang aton nga kahawaan ang clear gid sa subong K5 Ted. Kilala mo si The Chosen One? Kilala mo? Hindi. Ang may gahom ka K5 ka, ma'am ka nga nga magpugong sang ulan kag sang baha. May gahom ka? Wala. Ay, gusto mo nga makaangkon? Sige be. Ha? Sige be. Mangko tabi ko kung gusto ko. Gusto mo? Huwi. Gusto ko pagidbla pag tungtong ko sa kamot ko sa mga gamasakit, gakatumba. Layo. Pero kung gusto mo nga mapuntat ang wildfire sa California, sa Amerika, ha? Huwag kag sa bataw. K5 ka? K5 ka? Yuhu! Oo. Siling ko gusto mo nga mauntat ang wildfire sa California. At syempre, oo Syempre. Gusto mo nga mapabalik din sa Pilipinas si Duterte? Oo, syempre gid lang. Insa nga gusto mo? Para sa akon, ang
ay wala man ko bilabot no kung i-bash ako, pero si Oo. Duterte ang pinaka the best niyo president. Oo. Oo. Gusto mo nga makuan nga maguntat ng lupok ka Mount Kanlaon? Gusto mo nga may gahom ka nga magamba ka nga untat ang uran nga untat? Sabat na, way ka sabat. Ay ho, nano day Ay na, nabaldabed. DJ Martin Vlog, Jean Ray Seaman, tani kon mapamatud-an sila nga nakasala, pasakaan dayon, kaso. Ang taga Negros si Chosen, may power siya kuno. Ma'am ka, nautod na si Ma'am si K5 Karen, DJ Martin Vlog. Ay na to kay, sige na lang, kay nautod na si K5 Karen. Las 7:58 na, thank you K5 ka. Isa ko na nato ng iyang information. Matulutaway ang dala na pakadto sa siyudad sang Iloilo, pakadto ko mo sa Capitol, kadto ko mo sa City Hall, City Proper, or diri pa Diversion Road area, matawhay pa. So balong ka mo balon ka mo pasensya kung naga-drive ka mo, hindi ka mo mag kinupog-kupog. May banda nga bangod nga kampiyon sa sakyan nila, sige ang ilang pangbusina. Mangin considerate man sa mga driver sang bus, driver sang jeep, driver sang taxi. Abi, kung magpapanaog or magpasakay ka mo pa sa aero, pabinet man ka mo! Hindi nga double park ka mo itong adalan nga. Pero dali lang bala mambing space day. DJ Martin Vlog, Jean Ray Seaman, Filingero Vlog, Mercy Hanaban Ruego, Kaiser Jonathan Ruego, good morning Pilagtamyo, sabana ko, gabiyahin na subong, Itransco Jonathan Ruego. Anong ruta ni Sir Jonathan, Ma Mercy? Paborito ka, Gid, salamat Gid. To God be the glory. Ang akon pangabay sa inyo, di nyo ko pagdayawo na. Gatdan, kaya mo kung tawag nyo ko ding idol. Ted lang, plarihom lang kita. Ted lang. Basta mga bayan ko sa inyo, hindi nyo ko pagtawag nga idol, hindi nyo ko pagdayawon, de. Ay ka na mahita, di at linga ko, de. Sir Steven Herardino, classmate, bo. Kay Judzie Borbano, Ma'am Judzie, I.M. Ardenio, ang ba niya, the best. Ginaman court niya si Ma'am Karen, the best. Why na tigil pasada dyan sa Iloilo. Why dito Ma'am Rimya? Sir Benja Storias. Matiyan tabla si Mama Wari. Si Mama Wari may gahom gali sa mo. Nga makapugong ka baha. Makapugong ka bagyo. Ambot ko ng gutom mapungga niya manayhan. Kung mapungga niya ko ng gutom sa bosong ka mga tao, guro nami guro Sir Jean Ray, away na problema ngayon yung bakal bugas. Sudan. Bebe, Mama Wari. Check tabi si Mama Wari. Mama? Ang naglubog sa tubig sa China. O, te? Ako ang nagsunog sa California. O, Hindi ko naman. Kaya ko kung naman ang tubig. Kalayo. Sa iyo, may nagrasya. So, yung ginakontrol ko sila. Chosen one. The chosen one. Ay, wala na ito. Nagkontrol paglupok. Patay na mga tao. So, nakontrol pag inanalan ko naging maglantad. Dapat nagumo mo. Dapat mo naging gambal. Si chosen one. Sino nga may magawa na dito. Kaya nga, kung hindi ka magawa, ang feeling, lalo mo may nailimit. Hindi mo may nailimit. Kay once kaibigan mo ko, tanan nga kalibutan, kilala ko eh. Okay. Ikaw sa mga control sa ano to, Mike? Napapabala sila. Ako ang naglulubog sa tubig sa China. Ako ang nagsunog sa California. ano ba? Nakabati. Diba? Nakabati na. Balita na mo ni Stratso. Ay, ako na nilalayawan mo. The man, the creation, no? No mission? Ako na nilalayawan. Ikaw ka magpakontrol sa gera sa... Yes, ako. Sa iyo, may nagrasya. So, yung ginakontrol ko sila. Sino ka na ganun? Ako si Anthony Pinchor. Ako ang Mas kilala pa nila. Gandara Amara. Heroes. Amo lang naman bal ko sa inyo. Ikaw ang... Chosen one. The chosen one. Are you
Witness ko sa inyo. Ariyo. Nagagaligin ka, ma'am. Amo na kayo. Diday na siya. Kay Rio Pedro. Amo tayo Galbagan. Binalbagan. Kabalo na si Diniolo. Diniolo. Si Mirasol Kabalo. Followers ko lang na sila. Kailan na yung edad? Daw nakabasa pa ko gani may gapalo sa akon sa Radyo Bandera eh. Oo, K5 na kami subong. K5 News FM. Pero may gapalo sa akon na inyo station. Oo. Kay may aral ang viral trending highlights ako na. May nabasahan ka mo? Gapalo. Nabasahan ko ay hala gapalo ang Radyo Bandera sa akon. Paano mo ma'am nabalaan nga ikaw ang The Chosen One? Dugay na, 2023. 2023. Bali mga duwa na galing tuig. 23-24. Start ko sa Manila pa ko. Okay. Pero sa tuod-tuod lang. Sino ang nagpili sa imo bilang ikaw ang chosen one? Sino ang nagpili may sa imo? May power. May Bible ko nga may power. May Bible. Ang Bible nga may power. Pero bata pa ko, hindi ko normal. Kapati ka man sa Ginoo. Yes. Ma'am Betty Soloso, kay Nini Chris Kaikong, Sir Bebo Soloso, may power ka o? Basing ibanda, basi kon kilikili power ha? Shane Cordon, si Sir Joseph Sibuan, sa Riego family, sa Inawangan sa San Joaquin, kapamati, no? Evelyn Saguban, Patrolman James Espero, Patrolman James Espero sang 2nd IPMFC Iloilo Provincial Mobile Force Company sa Sara. Sir, salamat sa pagpamati, sir. God bless you kay Ma'am Evelyn Saguban. Ang mami dira ni Ma'am Mani kag ni Ma'am Ana kag ni Arbat. Shane Cordon. Ma'am Shane. Kita mo? Ngalan niya gali sini, Mama Wari, kung o nga si Ganda Amara, no? Si Angeli, si Angeli. Ginakontrol yung hangin. Halong ka, Sir Bebot, Soloso, ha? Hindi ka maglango-lango, Sir Bebot, ha? Kaya kung i-control niya galing hangin, kag mawadaan ka mo hangin dyan, budlay doon. Tiyamal niya, parte kay Selinsky, niya Toto Buludumer, niya, tawag na kami. Ginatuto niya lang yung presidente kakuan mo. Si Zelensky kung presidente ka Ukraine. Si Toto niya Vladimir Putin. Simple lang na kay Amara, Ganda Amara, Mambing PSG, Mamerian Lumampaw. Ha? Ikaw, Mambete, ano ka, chosen one? Sir Mark Corteliano, kay Baro. Sir Baro, dyan sa snack shack sa Dunyas. Chosen one man ka mo? Kasi chosen two ka mo? Zelonel Glory kay Jing Bagatnan. Gapamati sa drivers ng South Pacific, Sir Jomar. Salamat sa inyo ha, nga pagpamati. Lawik pa ni, istorya ni Ganda Amara. Manya gina-control ko ni mga hangin tubig. Nga maglupok ang kanlaon. Hambalon kong kanlaon nga, hindi na maglupok. Grabe siya mo. Kaya may gahong ka pa rin na, Mami Buday. Kaya Ma'am Denden Barrios, Ma'am Shane Cordon, Sir Benja Astorias, may gahong ka pa rin na. Sige, Abe, kung may gahom ka, palopada si Duterte pabalik sa Pilipinas. Ginahikot na gani, Ma'am Shane Cordon. Sabi niya, hindi man ko maghilabot na direkta sa ICC. Pero niya tikon mga bagit, Abe. Ay, kwanta, pati kayo nun ta. Abi, bad words na imo, Ma'am Shane Cordon. Hindi lang bla, wala bla bashing bala. Kung kamuya bala maka-komentaryo, di wagas. Da wagas bala. Kalma lang bala, no? Kalma lang bala. Ma'am Rich Piad, anong ngalan ni mama mo? Kag din ka mo gapauli, ganing kagawad Rich Piad. Salamat sa imo appreciation. Si Ma'am Laura, may message man diri. Hindi ko napaglawago ni kay self-serving. Karon, imbes nga si Ted Awero Francia ko, ngalan ko na karon si Kulas Dayaw. Hindi na, salamat sa inyo appreciation na. Kung may mga appreciation, kamuda tunlan nyo na lang anay. Hindi nyo na pag-ipahibalo, di salamat gid. To God be the glory, si Jesus lang dayawon, di salamat gid. Ikaw, Ma'am Betty Soloso, ano ginakadlaw mo dyan? Kay Ma'am Mary Ann Lumampaw. Ma'am Mary Ann, dyan sa Saudi, bala tingala takon.
Kay nasa balitang K5 sa umaga. Tungang gabi na yan sa Saudi. Pamati ti mo. Asa do ko lang sige pamati mo. Ti magturog. Di karon ko ni nagdugang ka din sa listahan. Di ka mga Pilipino din way turog-turog ha. Bilog ka kalibutan, Pilipino, subong ikaapat sa kulang turog. Si Ma'am Mayet Sapyo, inuda, inacted sa ginahambas ng babae. Mga moyo na lang siya, hindi siya si God para manguna. Jimmy Haneo, ari man si Ma'am Laura. Ma'am Laura, ikaw bala mag-komentaryo? Wagas! Pero mabla ko naman mga harugton dyan. Mangita kita by script Ano ba ganyan ginagamit, Sir Paul? Maghugot mga tornilyo, mga pisa. Duro si Sir Matmat na DJ Machokulit. Tamo to. Jamie Haneo, good morning. Doktora De Vera. Okay, si Von De Vera, salamat. Pamati. Mga gwardya, great ko da, Security Department sa Iloilo Mission Hospital, Balseda, Kagribote Families. Sa Mission Hospital, kay head guard niyo dila nga Sanchez, no? Ano nga ngalan niya ni Sir Randy Sanchez daw, Randy bala na mo. Salamat gid sa inyong pagpamati. Emilia Duran sa Barangay Siniquay Lapos, Rich Piad, Ma'am Bete Soloso, Sir Roland Iminea, Ted, kung sidigong pa kay BBM, bangag ko no siya, Goro, Koging, ikaw bala Sir Roland Iminea, abi, sige lang bala nga kihad, black baboy, bla. Hambal ni Sir Benny Hermano niya daw dalo mo. Ma'am Ninita Barginto, sabi bad words na sagad ka mo kakomentaryo di. Sa gani mo, siya nang suspekto sa wildfire sa Canada, sa California, ha? Sir Stephen Heradino, Ma'am Mayet Sapyo, halong ka mo, hindi ka mo maglango-lango. Mark Corteliano, sir, halong ka mo dyan. Gatdan ka mo dyan. Ramadan Abited, amo na pa pulaw-pulaw agad. Manog turog doon Gapamati ko kanimo. Salamat Ma'am Mary Ann. Importante Ma'am Mary Ann lumampaw. Nga nabaton mo si Jesus. Importante may Jesus ka sa imong kabuhi. Tagadin ka di Ma'am sa Iloilo. Ma'am, salamat gid sa imo. Why ka man Ma'am lumampaw na takaan ka na konde? Ma'am Relin Celeste, kasadya only in the Philippines. Itoriaga Prince Itoriaga. Ako si matulog na lang ko. I-post na lang no comment. Tulog na lang ka mo. Prince Itoriaga, tama gid ka kay si Ma'am Remia. Ikaw bala Ma'am Remia Panes sa Tagig. Kalma ka lang bala. Inyo magkomentaryo kamo wagas. My chosen one. Ambal ni Ma'am Rich Piad. Last 8:10 na. Nakakadlaw ka mo Pero pagbalik ta, istoryam ni Sir Jomar Ben Danillo. Sir Jomar Ben Danillo, happy birthday sir. From Jelonel Glory kay Sir Christopher Piape, nagkapamati man. Aryo, subo ning balita. Kay may dito sa Davao, may Iloy dito nga iligid kasagot sa bata niya bala. Ang iniimo niya Sir Ronnie Haleco Balseda, ginbili niya. Pagbili niya, may ara sang, may note man, may sulat man. Nga ang bata, pangalanan kay Brian Drake. Brian Drake. Ang istorya sini. We will go deeper sa aton discussion. Kung may mga pareho sinabi nga sitwasyon, nga mga ginikana, nabing hindi makasagod sang ila bata, bala? Sir Eric Monterosa Gose. Sir, good morning sa imo ha. Kay Ma'am Lori Gose, Sir Eliseo Gose, sa Dabong Haniway. Anong imuon? Hindi niyo pag-iwigit. Damo sa mga pamilya subong, nga dugay ng pag-upod nila, why sila bata? Sorry ha, this is not to offend you. Pero may ibang dayang dugay ng upod nila. Hataw lang hataw, why gid pataw? Tuod man. Hindi man nga gina-offend ta ka ha. Nga ti mabaka bala mo ted bawas takon mo barren womb ako babae ni kabusong. Ako nga lalaki ni ko makapabusong. No? Amo nang hambal blang Sir Prince Itoriaga, nga hataw lang hataw ay pataw. Di may ibang daya nga, isa lang yung gani kahanot, mambete, solusyon sa bebot, dulot mo. Isa kahanot, dulot. Di nagbunga. Iba inawigit nila, haboy nila. Kabuhi na yan mo. Inosente na yung lapsang niya kung paano sabi na gwa dis kalibutan. Kung out of immorality na, out of wedlock. He or she doesn't care. Kabuhi na ya. He has the right or she has the right to live. Kagway kaya kinamadaro nga patsyo na. Ti may iban nga bangon sa kaimulon, nawigit nila da, bili na nila, no?
Pero someday, makita nila ng bata nga nag-uswag na, ginulsol man sila. Pero ang process, malasang sang adoption, mapatudlo kita subong adlaw sa DSWD, no? Damo sa kapamatay, damo sa mga gakinanglan sa mga lapsagda, may formal lang pag-adapt, no? Ipangalan mo sa imo da nga sa imong apelyido. My friend ko, he is also a broadcaster. Asawa niya hindi makabusong eh. Ti nagligad nga si Mana daw 2 weeks ago, kita na kami sa isa kalanaan sa Barotac Nuevo. Gabi na. He is a successful broadcaster, very humble man. Ti ang ilang gin-adapt to, ginpangalan nila sa ila bata. You enjoy man sang childhood sa bata eh, no? Hindi niya nga ihaboy mo. May process sila mo, may process. So hold on ka mo ha. Balikan tani sa aton nga pagpangalagad. Kag si RC Munoz Black. Si RC Munoz, grabe. Mabakal. Bata ka prinsipe na nobyo na. Ti ang mabalita sinikaron, si Wingwing, no? Ambe ko ay Wingwing. Pero kabilog Wing yan na nobyo ni RC Munoz. Naman niya mo ni. Tiyama ko din nyo doro. Basta ma-report si Wingwing. Sa mga fans si Wingwing, standby ka muda. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musik. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nag-aulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko, dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapira sa tao na nagsabi sa akin. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan.
Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga hamiling nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na rin kabudlay, isa na rin ka-pressure, I am very blessed sa ato mahal nga makaako, and the instrument yung gamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din ang tanan-tanan nga aton agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede nato makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo nga ako bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hamba na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kayo kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagunga paglao. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloyan lang. Magpapadayan sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Milbuy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Milbuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magakugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman. Handa magpalangga, servisyo
para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company. May chance 34 sa aga. Mga issue na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Likawi ang sarcoma kag iban pa nga sa isang cancer magtumar na DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Ang sarcoma rare o kung tumlag sahon isang cancer. Apang ini ang budlay bulngon kun ulihina or late stage na. May duha ka klase sang sarcoma, soft tissue sarcoma kag bone sarcoma. 60% sang sarcoma nagatubo sa tiil o kon kamot, 30% sa tiyan, kag 10% sa liog o kon sa ulo. May mga faktor nga nagapataas ang risgo nga magtubong sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paghubag sang parte sang lawas, genetic disorders or may family history sang cancer. Ang mga daw-andan nga simptomas sang cancer or sarcoma, paghubag sang tiil, pagsakit sang tiil, kamot, balikawang, tiyan kag likod. Hindi mahulag nga joints kag ginaling nga pagkabali sang tulan bisan wala sang rason. Mahimoon mo tumar ka na DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Ang DTX 500 puno sang anti-carcinogenic properties. Magamag ka nga anti-carcinogenic properties, anti-cancer properties. Agod punggan ang pagtubo sang cancer or bukol sa lawas nga nagatugas sang cancer. Masaligan kay mataas ang potency sang flavonoids kag polyphenols halin sa DSE, desugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang MyTC, alkaline nga vitamin C, kampiyon nga immune system mediator, nagapakusog sa immune system capabilities, agud patson ini mga guba nga cells sang lawas paagi sa apoptosis. Antes pa ini nga maglapta o kon magmutate kag mangin cancerous. So proteksyon ang imong lawas sa pagbukol sa mga bukol-bukol sa lawas, magtumar ka DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Alas 8:37 sa aga, si Ma'am Mary Ann Lumampao taga Pototan, si Ma'am Maricel Casiple sa gusto nga mag-adapt. Be responsible parents, tama lang ka simple, hindi ka magbata kun hindi mo masarangan maghatag basic needs sang bata kag mahatagan insaktong edukasyon. Ambal ni Ma'am Marie Theria Metzelina sa Hong Kong. O hindi kay balo magsagot isang bata, hindi isagay ka patuslok kay parang bata hindi maganugon.
Salvacion Kadua, Mamayet Sapio, good morning. Ronnie Haleko Balseda, gapamati. May message kita dari nga sadya ni sa politika sa isa ka banwas probinsya sang Iloilo. Amal niya. Kay may isa dari ka mayor. May himo makasuhan for criminal case for falsification of public documents. When he filed his latest certificate of candidacy, kag nag-claim nga kwansa ng resident sang isa ka lugar, ang ground, ang term akong pulong nga residence, RESIDENCE, nagakulugan, hindi lang intensyon sa pag-reside o pag-istar sa fixed nga lugar, kundi upod ang personal nga presensya sa sinang nga lugar. Ang presensya nga gina-require nga dapat dira ikaw nagatulog, nagapamahaw, nagapanyaga, panyapon, paligo, pamuhen, upod sa asawa kag kabataan mo. Suno sa information, kung magkadto sa office, ang alkalde, malaka pa sa lato-lato, kag inoras lang ang tiner niya, wala gani kakilala sa iya nga mga kaingod. Okay lang, alas 8:39 na sa aga. Tekta si Wingwing no? Kuhan kita, ang plan C kita ko na lang alaning dua. Okay lang kay Kins, hindi kita sang ilang mga kasakon masabong oras. Alas 8:39 sa aga, sa mga nagalingin ng ulo, tumarka mo DTX 500 Ina-emphasize ko din sa inyo, kay damo na sa mga testimony of healing. Ang DTX 500, antes kaya magtumar, may in-house doktor dira, makadto ka sa klinika outlets, Bla, Pasi, Miag-aw, Kalinog, Kagharo, Iloilo City Branch. May in-house doktor dira, antes kaya magtumar, pamangkot kagid anay, kagpa-check up kagid. Amo na ka-transparent mo. So, ibang dira, may mga irregular menstrual period. Maabot subong, pamulanon sa babae, pagtapos hindi naman. So, delikado na sa lawas. Ang mga nagalingin ng ulo, may vertigo, kulang sa tulog, or hina ang tulog mo, tunuto ng tulog mo, hina man ang kaon mo, DTX 500 na. Ang vertigo ni Ma'am Rica Domingo Cristo, nag-ayo, 70 years old. Ang vertigo, acidity nga ginbatsag for many years. Ni Sir Eric Gose, nag-ayo na. See? Samo na ka-effective ang DTX 500. Sa mga may constipation, tapos may UTI, urinary tract infection, Clinica Sporebiotics. Ladies, mangin conscious sa inyong personal hygiene. Kay manotice nyo may ibang ginman nga medyo may smell, no? May odor bala. Daw langsa nga daw hindi mo minsindihan. Para gaway sang langsa or wala sang odor, magtumar ka sang Clinica Sporebiotics. Clinica Sporebiotics. Sa mga lalaki, mga nagapulaw kamukon gabi, mga gasoline boy, mga gwardya, no? Tumar ka mo sang Extend Food Supplement for Men. 816 million pesos nga balor sang illegal drugs ang na-intercept sa isa ka Ilonggo. Ngala niya Christopher Malyo. Gindakop sa dito sa Calapan Port sa Oriental, Mindoro. Dala niya ang Toyota Camry. Sa diin ang Toyota Camry, kuha na mo ng auto. Dua ka luggage or dua ka luggages, kag 5 ka travel bags. Balor 816 million pesos or 120 kilos nga sabong. Dalon rin sa Iloilo, ha? We have on the line si City Drug Enforcement Unit Head, Captain Ryan Inot. Sir, CK5 Ted rin sa Iloilo. Good morning, sir. Sir, good morning, sir. Kag sa tanan naton nga mga listeners, good morning man sa inyo nga tanan. Thank you for taking our call. Sino ining si Christopher Malco ang dakpan nga may dala nga worth 816 million pesos nga shabu sa Oriental Mindoro, Captain Inot? Actually, sir, sa part sang CDEO, wala pa kami sang holdings na sa iya since nga sa province na siya. Pero when I was assigned in RDEO, may mga na-monitor na kami nga nagkadalakpan
nga ang ginatumod is inang si Christopher Malco. So may medyo budlay gid na siyang target kay balaan mo wala siya ga stay diri padugay sa area ta sa city. Ang iya lang na iya front, ang iya lang truck no nga gadulong sang goods diri pasulod sa aton area. Amo na nga medyo may pagkabudlay nga target na si Christopher Malco. Anong truck sir ang ina-drive? Anong gina-deliver niya ni? Balas or goods, Captain Inot? Mas ang base sa amon sir, monitoring, ga-deliver siya goods sir, basic nga needs ang tao like mga bugas, sugar, mga asin na kay mas na sir mo? Mas maka-front siya sir kontra sa iban nga delivery. Di ni siya, nag-aisahan nun ni siya or may boss ni siya nga Iloilo based, Captain Inot? Ina sir, hindi pa naton mahambal kung nag-aisahon siya or may boss siya kay most probably sa iya statement dito pagkadakop niya nga gisugo lang siya nga idulong diri. So it means kuan mo nga may ara pa sa likod na sa iya nga naobra niya tong butang sir. Di niya sir kinuha ining drugs sa parte sang Manila or Luzon? Di niya area gito particular gid sa NCR sir no. Dito niya gikuha kaga ang iya statement to nga idulong niya di. Pero kami sir sa CDEU gapati kami nga hindi magito ya totally siguro nga idulong niya gitong 120 kilos diri sa sulod sa syudad. Kay balaan naman nila nga grabing dakpan na subong diri sa city. Most probably ipang drop niya pa na per provinces or may mga maghapit pa na nga iba nila nga parokyano nga naka set na nga magkuha sa iya sang mga kinilo. Sinong tag-iya sang Toyota Camry? Kaya tiyang Toyota Camry is a luxury car. Malahalo ni tag 2 million yung bili sir? Sa subong sir hindi ko makuan kung sinong tag-iya kay ang authority na nga agency isa LTO ipa-verify pa na naton. So kung malukita ang tag-iya, pwede man natin siya mapamangkot kung ano ang iya involvement regarding kay Christopher Malco. Di ayhan nga ginagamit nga bodegero ini siya or ginahimo nga bodega ang Iloilo sa mo ni kadako nga kantidad sang shabu, Captain Inot? May posibilidad sir no nga himuon nila nga bodega kay balaan nila nga grabe ang pagsaka subong kaga nakita man naton nga ang aton area Western Visayas is transshipment lang gid, hindi gid kita kaya makaproduce ang amo na kadako nga diri mag-originate sa aton area no. Amo na nga amo to kadako ang ila idulong diri kay balaan nila nga wala kita sang capacity nga mag-obra sang amo na kadako. So ginaklaro sa may mga pagpangduwa-duwa nga tidaway ni untat ang illegal drugs ang bypass operation diri sa Iloilo City. Basic nga may kwandre may laboratorio sang shabu. Pero sa inyo monitoring wala sir? Either sa syudad o sa probinsya? Yes sir, mapasyudad o mapaprobinsya wala pa sang laboratory diri budlay na daan sir i-prove. Pero ang more likely lang gid nga ginaobra nila isang pagpasulod sang amo na nga mga kantidad kay makita mo kadamo sang ports, kadamo sang entry kag exit points diri sa aton. Pwede kita agyan halin sa Mindanao, pwede makita sudlan sang mga tao halin sa Luzon. Din usually gahalin ang supply sang illegal drugs nga nagasulod diri sa Iloilo City and sa province sa Captain Inot? Sa amon monitoring sir halin gid dira sa Manila sir sa Luzon area NCR. Paagi sa Roro? Oh yes, Roro gid sir. Tinga sir nga may mga may mga checkpoint man or gina-check man tanan antes pa ikarga sa barko nga gasulog yapon kag amo ni kadlagko yapon na saraw. Balaan mo sir, ang mga criminal sir, ang mga criminal instincts ang tao. Gapaminsar man na sila sir mo, hindi man na sila mag-agi kung balaan nila nga amo na oras ang checkpoint. Ila man na istadihan pa na nila ano oras checkpoint, ano oras karamihan nga damo gapang check sang bagay. So may ano man na sila sir, instinct man na sila. So adto nga that time na timingan lang gid guro nga way niya bala na anticipate nga amo to mahitabo amo nga nadakpan siya sir. Nga kadiring sa isog sa daw pawala lang labi nga kundi karga lang nga salakyan ang ginbutang niya sa salakyan nga malahalon para nga daw hindi matagal mala malisa kag daw hindi magduda bakit high-end nga salakyan na Captain Inot mo? Yes sir, bali ang sa iya na mindset sir mo nga
maobra niya iya goal kay tungod sa reward. So ang iya ko na nga may dako ko nga in return ni sa akon pag na-deliver ko ni para pa ni sa akong panginabuhian, ti amo na nga daw nagpasugot siguro siya nga magdulong sang amo to kadako nga kantidad sang ginapatihan nga illegal drugs. Dibla Oriental Mindoro, the first port nga agyan antes ka magsulod diri pa kuan pa Katiklan, sir, no? Yes. Diagid sa Kalapan. Oo. Kung ako yung maglanto personally, kuan ni sa courier, sir, no? And kuan ni sa guro gapa more simple ni sa kada deliver, yes, sir, no? Yes, may posibilidad, sir. Biskan ibutang ta nga every kilo may taga G's o 5,000 siya. Wow. Pila pa to iya to makwarta sa 120 kilos. Amo na nga gahimak ka siya nga madulong niya guro. Sa inyo monitoring, sir, kung ikaw bi courier, mga monikad ako, per kilo ang porsentuhan ay pila, sir? Ang bayad? Ang every kilo na may 5 to 10% ka na. Ang kada kilo, pila ganina? Pila nabili yan na? Ang per kilo, magdepende na, sir, kung halin ka gid mismo sa puno, mga 3 million lang na. Pero kung ibaligya mo na nga mapagwa mo na, malabot din na 7 million. 7 million per kilo? So, kung ako bi courier, pila akong porsyento de? May, ano ka, sir, may posibilidad ka nga may 200 o 100,000 kada. Kada kilo? Oo. Amo ni goro nga nag-dare sa kiti kada ko, gali, sir, mag 100 pila mo to? 200? 100 to 200, sir, depende sa tagay nila, sir. 200,000 times 120 kilos? Oo, sir. Sa kada ko, gali. Okay. Pero ang posible mga contacts din, sir, na na-identify nyo naman? May mga holdings lang kami, sir. To be follow lang namon kung ano amon maobra, kung makatrabaho kami sa mga sunod nga adlaw, as long as na-monitor naman sila, dako man ini nga bulig sa aton nga nadakpan siya, kay mayawan pa kita na nga pangwantos kung na-distribute niya gina diri sa aton lugar. Damo naman tani ni Bagtek Utok, Captain Inot, tapos damo naman kung ginis ni sir, no? Pila ka porsyento ayhan ang ginbuhin sa illegal drug supply with this apprehension sa kay Christopher Malco, sir? Actually, sir, dako gid ang porsyento, no, nga pagkadakop nga dako gid ang nabuhin nga supply diri sa Iloilo. Kag ang style naman ni nila magmahal naman ni sila kay wala supply, sir, mo. Nadakop ila supply nga stock for pila ka months tani na ang 120 kilos. So mahalo naman ni nila. Di bla ginambal ni usually sang ginadakop nga ang ilang source, ang ilang boss sa sulod sang New Bilibid Prison sa Muntinlupa, napa-identify na ng mga drug personalities nga may contact yapon sa gwa bisan na priso sila, sir? Actually, sir, may mga instances, sir, nga amo gina, sir, nga ang transaction sa sulod pero ara diha ang source, pero ari diri sa gwa ang ilang mga illegal paraphernalias, illegal items. Okay. And last na lang, Captain Inot. Sir, ano ka seryoso ang illegal drug problem diri niya sa sudad sang Iloilo sa imong area of responsibility, Captain Inot? Sa subong, sir, mahambal ko kung sa drug problem lang, moderate pa, kaya pa naton masolusyonan kay nakita man naton nga sunod-sunod ang operation, no? Sila abi pag nabatyagan nila nga sige dakpanay diri sa isang area, hindi na sila magtinir, sir, gamay lang na ang ila mapagwa gid, amo na nga daw hindi sila kakita diri sa aton sang panginabuhian nila, amo nagatransfer sila sa iban nga province. Boss Goro, basi maka-follow up interview naman kita sa imo, sir, sa dugang pagin mga information mo kay pertik dako ni close to 1 billion nga balor sa illegal drugs nga tuyo nga pasulod diri sa Iloilo. Captain Inot, sir, salamat gid sa tempo mo, appreciated you, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Damo gid nga salamat, sir. God bless, sir. Thank you. Sige, sir. Thank you. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kung nakasulod, Ma'am Remia Panes, Ma'am Ningning Ilumba, makon mo nga 816 million, ha? Kag kung mag-courier kag li, bot sa lingon nga ikaw lang biya ma-deliver, may porsyento ka, mo naguro nga nag-isog man sila. Kada kilo, 100,000 pa 200,000. Magkakwarta ka matod, pero maber, ayan, madalas ang madala ni sa konsensya mo. Ating ining si Christopher Malco, sino ni sa, is he affiliated with the drug personalities sang una, nga nagkalatumba na to, or
sino ang iyang bago nga amo nga ang isog ini siya. Alas 8:52 na sa haga. Ang parte ni sa ang adoption sa DSWD, tinguan nga malabot man si Attorney Za Magwad. Masako sa way sa naga-take sang call. For the meantime, kwaon ta ni boss hindi ta pwede nga pang wigit-wigit lang yung mga lapsag niyo. Ito yung lapsag ni ang ambal sang Iloy. Ambal niya, please treat him with love. Pakita ta please Sir Paul. Please treat him with love and care just like your own. Provide him something that he needs because for now, we can't afford to raise him. Sorry for passing our responsibility to yours. God bless. Natabo ini dito sa Kawayan Drive, Matina, Davao City. Ang niya ipangalan nyo Ang ngalan nyo sa mata si Brian Drake. Brian Draka. Brian Drake. Baka kung may bata ka mo, hindi nyo pangwigit-wigit, kabuhi na yamo, kag hindi nyo pag-idingot sa ila, hindi pag-i-deprive. Ang kabuhi, pag sa abortion or any form, nga ihabon nyo lang sa basuranda, kay kabuhi na yamo. Check the report ni Weng Weng. Istorya ni sa RC Munoz. RC Munoz, ba ka nubyo gali ka bata ka prinsipe? Weng? Kagi ka na nubyo ka bata ka prinsipe, Weng? Bata lang kaginikanan na. Ha? Bata lang kaginikanan na. At yun Alang ka nga bata, sapat nga. Oo, tinong tabo kay RC? Yes na, ang isagid ka singgitan sang kadamaan kay K5 Ted, ang ginatawag nga sana all kay K5 Ted. Kay iniwala si RC Munoz, ang isa ka actress and of course isa man ka singer kay K5 Ted. Ginpakigbayan niya sa interview sa kay Boy Abunda bala kay K5 Ted nga kaagi ini karelasyon sang isa ka prince sa Brunei kay K5 Ted. Bali ini ang do secret ya patani kay K5 Ted. Bali do wala yung gid hatagan bala sang sang ginhingadlan o ko na describe ya lang kay K5 Ted ang ilang relationship. Bali makita naton sa syempre sa aton Facebook live. Unang tanay si RC Munoz. Sino si RC Munoz? Nga ginakabuangan sang iban nga mga lalaki. Sila nga buang Way kami gabuang siya. Si RC Munoz, sino ni Saweng? Ang isa ini ka K5 Ted ka actress and of course singer. Bali ini ang nakilala gid sa ABS-CBN bala kay K5 Ted kaga nag-join sa Starstruck kung saan siya man ang nangin isa ka sikat bala didto nga nakigbahin sa amo nga K5 Ted nga programa. Kag didto nag-umpisa ang iyang career. Pakita ta ni RC Munoz. So among makita niyo sa buong amo ning lalaki, bata na sang prinsipe sang Brunei. Pila edad Weng? 33. 33. Yes. Sila natuigan sila ilang relasyon ay? Wala sang K5 Ted, wala sang exact nga kung kadugay sila nga duha, pero ang gin-explain niya lang kay K5 Ted nga nangin iyang boyfriend ini ang Brunei. Brunei Niya si bata ka prinsipe ni sa Brunei. Paano sila nagkilala nay? Ang wala yaman ginhatagan sang gin point out gid bala kay K5 Ted tanan, pero ang iyang gina-explain lang is kung ang iyang experience sa makamigo ka sang isa ka mabal naton mga royal blood. Ikaw royal man? Royal blood man? Royal ang soft drinks. Tiano ni si RC Munoz, kapamangkot si Sir Jean Ray Siman, si Ma'am Betty Soloso, si Sir Bebot, si Sir Hodlo Montana. Kanina natural beauty ni Wing or may extension? Actually, ang yaman kay K5 Ted, ginpakigbayan yaman nga ang sa ilong ya black kay K5 Ted, may may gin enhance. And ang butang nakimpet? ang ganito tawag rhinoplasty. Yes. Pero kabilog doon niya nanginobyo ni RC? Yes, based sa iyang relationship history. Relationship history kung sa aton man nga yes. Ang nakamigo ini kay K5 Ted sang apat. Yes. Sino? Si Brandon Boyd, amo na ang makita natin sa screen. Brandon Boyd. Okay. Then, si Kian Cipriano. Bali, ni siya activated 1 year kay 2009 and 2010. Si Kian, singer man?
Singer ini siya sa ang may banda man ini si Kian Cipriano. Then ang si Kelvin Yu sang Itchy Worms. Ang amoy ni ang do medyo dugay-dugay kay K5 Ted kay 2010 to 2017. Bali ini ang nadugayan niya gid nga boyfriend. And next ang recent ya is si Anthony Nang. Ang 2018 to 2019 bali isa man katuig. Bali based sa iyang mga relationship history kay K5 Ted, ang laban is long-term relationship ini si si RC Muñoz. 4 to 5 lang na nobyo niya. Yes. Mama mo kamo no? Hindi. Dua lang ako. Dua ha? Dua lang. Ang official. Hindi, pati ang unofficial. Okay. Daw married na dyan ang prince. Yes, sa isa ka non-royal family, but quite rich ang girl. At least, bisan paano, nakaambit man si RC. Yes, sambalya gani ko no, ang this guy treated him like a queen. Sambalya. Grabe. Ti ko ni Kabiweng may halimbawa lang pre Lawrence sa Kalamanay. May pangaluyag nimo nga bata ka prinsipe, bata ka hari, bata ka kung ano dyan, basta may royal. Batonon mo? Kung single. Oo. Dapat among nang imo rason. Pambugnuha sila tanan. Gapaw basta Aris Wing mingaduro dayon ng gasaka. Si Sir Jinray Siman, Sir. Sir Jinray. Yes, good morning. Good morning. Si Mama mo Betty solusyon na ito sa dunyas. Mama Betty. Mama Betty, soon makakita kita ang fries ready mo doon. Pag-abote ito na kwan doon, laya doon. Si Papa mo Bebot, Papabot. I-extend mo, tumara dun. Ang extend. Hanaw dun. Lakat na. Yeah, Edgar Badbadon, Benji Asturias, thank you. Weng, thank you, Weng. See you later. Yes, alligator, Sir Ted. Ang ininga chika-chika ang ginadulaw sa inyo sang DTX 500, agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes, kag iban pa nga mga sakit. Gikan sa inyong center, ako naman si K5 Wayne Zero Señales para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ambal ni Mama mo, Betty niya, pretty kay Ma'am. Naginatan man si Ma'am Betty ba? Ma'am Bengs, Apple, Kamari, Siman, Edgar Badbadon, salamat sa inyo. Masaligan gid ang mga promesa sang Dios. Pareho ini sang pilak nga masaligan gid nga puro tungod kay ginapapuraw sa kalayo sing makapito ka beses. The Lord's promise is sure. He speaks no careless word. All He says is purest truth, like silver 7 times refined. Psalm 12 verse 6. Israel, listen. Our God is the Lord. Only the Lord. Pamati ka mo katawhan sang Israel, ang Ginoo nga aton Dios, amo lang ang Ginoo. Deuteronomy chapter 6 verse 4. This is the word of God. Ang oras alas 9 sa aga sa Pilipinas. Magpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ma'am Ningning, salamat. Ma'am Maricel, Sir Edgar Badbadon. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo.